edition. Finalist, Best Newscast, 25th Golden Dove Awards. Sa ato nagapanguna nga mga Pangulong dinalan sa mga balita lokal, random inspection sa mga nagbukas nga negosyo sa Bacolod patagayunon sang DTI kag Doli. Testing center para sa COVID-19 sa probinsya mag-operate na karon nga semana. Sa balita nasyonal, wala mahatag nga benepisyo sa mga healthcare workers ginkadismaya sang mga senador. Domestic flights ginaprobahan na sang IATF. Sa balita international, Australia ginapaimbestigahan ang pagpanakit sa mga kapulisan sa Washington sa duha ka mga journalist. Sa balita sa sports, 2020-2021 season sang MPBL dalayo na ginkanselar. Balita entertainment, dalago nga record companies nagpatigayon sang hublag protesta. Samtang sa balita special aton pag-istoryahan ang mga dapat himuon para mangin maayo ang relasyon sa imo kaingod balay. Maayong aga Bacolod, may aga bilugabahin sa Western Visayas. Karon nga adlaw Miyerkules, Hunyo 3, 2020. Ang inyong news team, Aksyon, Dorel, Cabatu. kag Aksyon Boy Duran. Sa ato na balita sa lakat sang panahon. Ang Intertropical Convergence Zone nag-afekto sa Palawan, Western Visayas kag Mindanao. Samtang sa alas 3 karon nga aga, isa ka low pressure area ang ginabulwanta yara sa ginabulwanta sa 635 kilometros na sidlangan sa Apari, Cagayan o kung mga 610 kilometros sang nasidlangan na aminhan na sidlangan sang Kasiguran, Aurora. Ang Western Visayas kag Palawan maka-eksperyensya sa pilakabahin nga magalumon ang kalangitan nga may lulapta nga pag-ulan bangod man sang ITCZ. Ang iban nga bahin sang Visayas kag Occidental Mindoro magaangkon man sang magalumon nga kalangitan nga may lululapta nga pag-ulan bangod sa ginatawag nga localized thunderstorms. Sa atong temperatura naman, diri sa siyudad sa Bacolod, mabatyagan ang minimum nga temperatura sa 26 degrees Celsius, tubdob sa pinakamainit nga 34 degrees Celsius. Ang mga balita lokal sa pagbalik sa Aksyon Balita, Morning Edition. Labanan ng banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan.
Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bibit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas Philippine Standard Time, las 7:10. Oras ginadulong sa kaalawan sang Dr. Alfred's Mangosteen Tea and Capsule. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This portion is brought to you by Joy Dishwashing Liquid. This portion is brought to you by Nido 3 Plus. Protect your number one with new Nido 3 Plus. Toddler milk for 3 years and up. Balita Morning Edition. Sa detalyara sa ato nga pangunang mga balita lokal, magapatigayon sang random inspection sa mga nagbukas nga negosyo kon establishmento ang joint team sang Department of Trade and Industry kag Department of Labor and Employment sa siyudad sang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Ang inspeksyon magasugod sini nga semana kag unahon ang mga malls kag restaurants ukon mga kalan-an. Sunod kay Negros kun DTI Negros Occidental Head Rachel Nufable, hindi pag-ianunsyo ang schedule sa inspection bangod luyag sini makita ang aktual nga nagakatabo sa mga balaligyan. Tuyo sang DTI kag Doli nga masiguro nga nagasunod sa mga safety protocols ang mga negosyante agud nga mapunggan ang paglaptas sa COVID-19 nga balatian. Palayag pa ni Fable, ang resulta sa inspeksyon ang manginbasihan sa mga ahensya sa rekomendasyon nga igapasa naman sa National Office para sa mga masunod nga kaimtangan sang negosyo sa probinsya sang Negros Occidental kag siyudad sang Bacolod. Ginkumpirma sa Department of Trade and Industry o DTI Negros nga sa Hunyo 7, 2020, ginapanagutan na ang pagbukas sa mga barbershops kag salon sa probinsya sang Negros Occidental kag siyudad sang Bacolod. Sunod kay DTI Negros Occidental Head Rachel Nufable, base sa pinakahuling nga statement ni DTI Secretary Ramon Lopez, Hunyo 7 ang gintala ng adlaw sa liwat nga pagbukas sang basic services nga barbershops kag salon apan kinahanglan nga magsunod sa mga safety protocols nga ginasaad sa guidelines sang National Interagency Task Force kag tagsa ka mga local government unit. Dugang pa ni Nufable, importante nga naplastar sa mga tag-iya sang barbershops kag salon ang lugar agud masiguro ang 50% venue o kon seating capacity. Ginpanugyan man ni Nufable nga kung maghimo magsuksok sang personal protective equipment ang mga trabahante sa mga barbershops kag salon para sa ilang proteksyon kag sa kaluwasan man sang kliyente. Ginapaabot ni Nufable nga sa masunod nga guidelines nga ipapanawag sang DTI, malakip ang PPE sa iga-require sang ahensya sa pagbukas ng kaangay nga negosyo. Palayag pa ni Nufable sa publiko, padayon nga magbantay sa pila ka mga anunsyo sang DTI, may kaangtanan sa mga guidelines nga ginapatuman sini. Yes, i-allow na sila subject to health protocols. Actually, may DTI DOLE guidelines sa health protocol. So, we will do inspection sa mga open na hindi lang sa barbershop but including mga malls. Si DTI Negros Occidental Head Rachel Nufable. Sa ibang naton nga balita lokal, mag-ooperate na karon nga semana ang Molecular Laboratory COVID-19 Testing Center sa Teresita Landoni Provincial Hospital sa siyudad sa Silay matapos gin-certify na sa Research Institute for Tropical Medical Medicine, Department of Health ang mga pasilidad. Sunod kay Governor Eugenio Jose Lacson sa karon nagapatigayon pa sila sa proficiency testing. Duha pa ni Lacson, hindi lang pagulpihon ang operasyon, kag sa karon magapatigayon pa lang sang 250 tubtub 300 ka test kada adlaw sa kada machine apang pasiguro nga amat-amat ini nga magdamo ka magdasig labi na kung mag-abot na ang automatic extractors.
Ging klaro naman ni Lacson nga wala sang bayaran ang ipaidalom sa test apang nagalaom nga iga reimburse ang PhilHealth ang ilang gasto. Palayag ni Lacson, ilaman iga akomodar sa molecular lab ang mga residente sang Bacolod apang nagalaom nga mag-contribute ug maghatag man ang LGU sang Bacolod sang gaston sa pag-swab man sang ila sini nga mga residente. Sa umpisa, it will be more prudent for our medtechs to take this first week, as part of their proficiency test. So we will not expect them to maximize the capacity of PCR equipment because we want comfortable and as they increase in speed on a daily basis. Pwede na makapadala ang syudad sang Bacolod sang swab specimen sa laboratorio sang Teresita Halandoni Provincial Hospital o kung TJPH sa syudad sang Silay para sa COVID-19 testing. Inisunod kay Vice Mayor Elcid Familiaran ang chairman sang Bacolod IATF matapos nakabato na sang accreditation ng mga hospital gikan sa Research Institute for Tropical Medicine. Sunod kay Familiaran, ini ang ginpalambot ni Provincial Administrator Ray Fernando Diaz III sa ilang meeting sa Hunyo 1 kag libre ang testing. Sunod kay Familiaran, ini ang resulta sa madasing pagwa sa resulta sa COVID-19 testing kag makadesisyon gilayon ang otoridad kag matagan sang peace of mind ang ginapaidalom sa test. Ginalauman ni Familiaran nga mag-operate na sa masunod nga semana ang Biosafe Lab sang Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital. Paday naman ang pagtrabaho sa laboratorio sang Bacolod Adventist Medical Center kag may machine pa ang ginahulat ang laboratorio sa The Doctors Hospital. Sa text message ginpahayag ni Dr. Grace Tan, spokesperson sa Bacolod IATF, nga wala pa sila sa may nabaton nga guidelines gikan sa tagdumalahan sang TJPH. Nagaplano naman ang Kapitolyo Provincial nga magpatigayon sang run-through may kangtanan sa patigyunon nga proseso kag health protocols sa pagbalik sa mga biyahe sa aeroplano sa palabuton nga Hunyo 8. Sunod kay Lacson, nakigangot na sila sa mga airline companies kag gintalakay ang proseso sa pagbaton sang gobyerno provincial sa mga maabot nga pasahero. Duha pa ni Lacson, lakip diri amo ang pag-check sang ilang body temperature pag-abot sa New Bacolod Silay Airport kag kuhaan sa swab test para mahibaluan kung positibo o kung negatibo sa virus. Sa piyak nga bahin, naglambot na sa 601 ka mga repatriates ang nag-abot sa probinsya umpisa Mayo 25 tubtub Hunyo 1. Sunod kay Governor Eugenio Lacson, 453 ang nakapauli pagi sa sweeper flights, 116 sa to-go malasakit vessel, 24 sa C-130 planes ang Philippine Air Force, kag 8 ang gikan sa Cebu. Nagabot sa syudad sang Bacolod ang 21 ka mga tawo nga sakay sa Roro kag fast craft gikan sa syudad sang Iloilo sang Lunes nga adlaw Hunyo 1. Sunod kay Vice Mayor Elcid Familiaran, chair sang Bacolod IATF, ang mga nag-abot ang mga locally stranded individuals samtang iba ng kinahanglan na nga mag-report sa trabaho sa syudad kag mayara sila sang dala nga health clearance. Sunod kay Familiaran, bilang kabakin sang health protocol nga ginapatuman sang syudad, ang mga nag-abot ang gindala sa isa ka quarantine facility para sa 14 días nga mandatory quarantine kag ipaidaluman sa RT-PCR test. Sa karon ginahulat sang Bacolod ang sabat sang DOH kung bala pwede na makagwa sa quarantine facility ay isa ka persona sa tion nga magnegatibo ini sa virus samtang wala pa natapos ang quarantine period kag sila ang ipaidalom sa home quarantine. Ginapaabot ni Familiaran nga makapagwa si Mayor Evelio Lourdia sa executive order angot sa amendment sa health protocol may angot sa sea kag air travel. Ang guidelines, simple po lang. Makakuha sila travel authority from PDP, i-ranch lang sa City Health Office. Yes, i-quarantine na sila. May mga measures naman kita. Nayo ka i-ranch sa DOH na kung magawa ang results na negatibo, pulipunta na sila. Si Bacolod IATF Chair Elcid Familiaran. Nagapabilin ang border control sa duha ka probinsya sa piyak nga napaidalom na sa Modified General Community Quarantine ang Negros Occidental. Sunod kay NOCPO Director Colonel Romeo Valeros, istrikto gyapon ang magpatuman sang check-up point kaangay sang thermal scanning. Ginapanugutan lang ang makasulod sa probinsya ang maipakita nga employees certificate, pagkaon nga karga sa masalakyan kag mga importanteng transaksyon. Naevaluar ang mga border control sa probinsya, agin pang hamtang sadto sa pag-umpisa sa Enhanced Community Quarantine o kung ECQ, bangod sa o kung para mapunggan ang paglapta sa coronavirus.
Ginpahayag ni Bacolod City Vice Mayor Elcid Familyaran nga nagahalong na ang tao kontra COVID-19. Ini ang assessment ni Familyaran, chairman sa Bacolod IATF sa unang adlaw sa pagpatuman sa Modified General Community Quarantine sang Hunyo 1. Sunod sa Vice Alcalde, iyan obserbahan nga jutay ang tao sa mga restaurant, bangod vigilant kag may nalungon na ang mga tao sa COVID-19. Ginaabi-abi man ni Familyaran ang mga purok nga nagapatuman sa kaugalingon nila nga lockdown bisan wala na sang konsultasyon sa City Health Office. Sunod sa Vice Alcalde, nakabaton man ini sa mga mensahe angot sa mga persona gikan sa iban nga lugar nga nagaabot sa ila lugar kag nagapanugyan nga i-report ini sa barangay. Nagpahamtang ang DPWH Bacolod District Engineering Office sa mga markers sa national roads sa loading areas nga tindugan sa managahulat sang salakyan. Ini matapos ang pangabay ni Congressman Greg Gasataya sa DPWH sa tinikdan nga semana sa tuyo nga matuman ng social distancing samtang nagahulat sang salakyan. Sunod kay Gasataya, ang DPWH na nagpagikangot sa bitaw sa pag-identify sa mga loading areas kag ini ang gibutangan sang marker nga isa ka metro ang kalayon sa kada isa. Duha pa ni Gasataya, sa tiyon nga matapos mabutangan ang National Road, handa nga mag-assist ang iya talatapan para magbutang sang dugang nga marker sa iban pa nga loading areas. Ang DPWH ang una nga nagpahamtang sang hand-washing area sa mga mayor nga merkado sa syudad bilang precautionary measure kontra COVID-19. Ginkakas na ang lockdown sa Purok Pagidait, Barangay Salvacion, Banwas ang Murcia, epektibo kahapon sang hapon Hunyo 2. Sunod kay Murcia Mayor Jerry Rojas, nagwa ng resulta sang swab test kag nag-negatibo ang isa ka COVID-19 suspect nga napatay. Una gin-lockdown ang mga purok bilang precautionary measure agud mapunggan ang posible paglapta sang virus. Nagpasalamat si Rojas sa kooperasyon sa mga pumuluyo sa lugar kag nagmando na nga kakason ang lockdown. Naibaluan nga Mayo 24 sang aga sang gindala sa hospital ang 27 anyos nga COVID-19 suspect kag nagtaliwan. Makaligan ang pila ka oras bungod sa severe dengue kag nagbatsyag man sang pila ka mga sintomas ng COVID-19 rason kun nga agin paidalom sa swab test. Nagpasiguro si Rojas nga hilway na subong ang banwas ng Murcia sa COVID-19 apang padayon nga maghalong. Nagapabilin man nga wala sang COVID-19 positive ang banwas sang Murcia. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:21. Kag para naman sa complete management sa inyong mga liver detox, mag-DTX 500 capsule sa kada adlaw. Kaman ang DTX 500 ang may detoxifying compound nga managatinlo sang aton dugo kag atay. Ini man mayara sang active ingredients, phytochemicals kag antioxidants nga pangontra sa liver inflammation, cirrhosis kag cancer. Para sa healthy nga liver, make sure to stay active, healthy and fit. Mag-DTX 500 capsule kana. Ang DTX 500 ang pwede mabakal online kag pwede man i-deliver sa inyo pulian. Pinagi sa pag-order sa www.kalusuganyan.ph kag magbisita lang sa Kalusuganyan Facebook page. Kag sa aton Black Action nga mahilig magpangape, ariyo ginarekomendar na taon sa inyo ang Dr. Alfred's Black Coffee. Ang Dr. Alfred's Black Coffee with no sugar, amo lang isang nag-isahanon nga black coffee nga may ara iya sang mangustin. Kag ang black coffee gali mga ka-aksyon kadamo sang benepisyo sa aton ikayong lawas. Ginapanubo ang risgo nga matapikyan kita sang Alzheimer's kag Parkinson's disease. Ginapanubo man ang risgo nga matapikyan kita sang diabetes. Nami ni sa aton nga atay, nami man isa sa aton nga tinae, ginatinluan niya aton tinae para hapos mo pagwa sang higko, likaw kita sa colon cancer. Ang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule and Tea, mabakal naton sa tanan nga sangasang Sincere Drugstore, Wakong Chinese Drugstore, Consuelo Drugs, Lopez East, Lopez Mandalagan Country Mart, kag iban pa. So, mag-inom na sang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule and ako na sang Dr. Alfred's Black Coffee with no sugar. Nga nag-isahanon nga black coffee nga may mangosteen. Kasi Dr. Alfred sa black coffee with no sugar, may kape ka na, healthy ka pa. Wala mahatag benepisyo sa mga healthcare workers, ginkadismaya sa mga senador. Samtang domestic flights, ginaprubahan na sang IATF. Ang mga balita nasyonal sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Live
dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Mga ka-aksyon, madamo sa nagpalaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Nga paglikaw sa balatian, ang Life Extension Vitamin D3, ginarekomendar gid naton sa inyo mga ka-aksyon. Isa ini ka super vitamin hormone, gin-classify nga may therapeutic effect. But silingon, bulong gini siya sa mga ginamatsyag nga balatian sa aton nga lawas. Ang Life Extension Vitamin D3, rekomendado ini bisan sa aton nga mga medical doctors. Kag mabakal naton ini tag na pulo ka pesos lang ang kada soft gels ini. Ang siguraduhon na naton, ang mabakal naton nga Life Extension Vitamin D3 nga soft gel ang may ara sang tatak nga LE sa iya sini nga soft gel para nga sigurado kita nga authentic ang aton mabakal nga Life Extension Vitamin D3. Bisita man mga ka-aksyon sa Life Extension Clinic, dira libre nga aton nga medical check-up upod sa aton nga medical doctors gamit ang standard nga pamaagi sang konsultasyon. Ang Life Extension Clinic arala sa GA7 Building sa Medalan, Lacson, Kililan, San Dachel, lapit lang sa Burgos, Lacson. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippine Standard Time na 7:29, detalye na sa mga balita nasyonal. Madamo nga senador na pabutyag sa pagkadismaya matapos na diskubre nga wala sang bisan isa sa mga health workers nga nagpositibo sa COVID-19 ang nakabaton sang Sickness and Death Benefit nga ginasaad sa Bayanihan to Heal as One Act. Sunod kay Senator Sani Angara, ginrason lamang sa ilang at tungod wala sang implementing rules and regulations, rason nga wala sang bisan isa ang naka-avail. Duwa pa ni Angara, masami ang inadayaw ang mga health workers kag nakabig nga baganihan, apang wala man lang nahatag ang nakadapat nga para sa ila.
Ginasad sa Section 4 sang Bayanihan Law nga tanan nga public ag private health workers ka nagka-contract sang severe COVID-19 ang dapat makabaton sang 100,000 pesos nga compensation alin sa gobyerno. Ang death benefit ng 1 milyon ka pesos ang kinahanglan nga hatag sa pamilya sang napatay nga health workers samtang ginatrabaho ang iya obligasyon. Ginamyandahan sa Department of Trade and Industry ang nauna sini nga memorandum circular para sa 30 ka adlaw nga grace period sa pagbayad sa commercial kag residential rents. Sa laging handa public briefing, ginpahayag ni Trade Undersecretary Ruth Castelo nga tuyo sang ginpagwa nga Memorandum Circular 20-29 nga amyendahan ang Memorandum Circular 20-12 sa diin ang pagbayad sa renta dapat mag-umpisa 30 ka adlaw matapos ginlift ang quarantine measures. Dugang pa ni Castelo nga ang 30-day grace period ginahatag sa tenant sa residential o commercial para makabayad. Sa idalom sang nauna nga circular, ang 30-day grace period ginabase sa 30 ka adlaw pagkatapos ang katapusan nga due date sa rent nga natuon sa period nga ginpaidalom sa enhanced community quarantine ang lugar. Palayag pa ni Castelo nga sa bago nga circular, ang pagbayad sa renta mag-umpisa 30 ka adlaw pagkatapos ang petsa nga ginlift ang community quarantine o kung nag-umpisa na ang negosyo sa nagarenta kag nakabalik na ini sa iya nga trabaho. Ginaduso naman ni Senator Lito Lapid nga maimbestigahan sa Senado ang status ng internet connectivity, speed kag bandwidth capacity sa Pilipinas matapos nga Pilipinas magasunod na sa new normal nga dala sa COVID-19 pandemic. Sunod sa Senador, mangin epektibo lamang ang pagtrabaho sa idalom sang work from home arrangement kag online classes kung may marasig kag masaligan nga internet connection. Doon pa ni Lapid nga ang pumuluyo magadepende na sa karon sa internet agon magapadayon sa ilang maayong operasyon sa piyak sang krisas nga ginatubang. Tuyo sang infile nga Senate Resolution number 414 ni Lapid amo nga magpatigan sang investigasyon ang natungdan nga mga komitiba angot sa status sang internet sa pungsod. Ginpahayag ni Transportation Secretary Arthur Tugade nga ginaprobahan na sa Interagency Task Force ang pag-resume sa mga domestic flights sa mga lugar nga ginpaidalom sa General Community Quarantine. Apag magadepende sa gihapon kung naprobahan sa mga concerned ng local government units. Sunod kay Tugade, nagligad nga Hunyo 1, 2020, nag-issue si IATF Chief Implementer Carlito Galvez sang mando sa diin nagapahanugot sa liwat nga pagbiyahe sang domestic commercial aviation. Sunod naman kay DOTR Assistant Secretary for Planning and Project Development Giovanni Lopez madamo sa mga lokal nga gobyerno ang wala nagpahanugot sa liwat nga pagbiyahe. Bugod sinigin payag ni Tugade nga ang DOTR kay National Task Force Against COVID-19 ang nakadesisyon nga tugutan lamang ang domestic flights sa mga lugar nga aprobado sang lokal nga gobyerno. Una na ang ginpahayag sa Philippine Airlines kag Cebu Pacific nga matamat na sila nga magbalik sa ilang operasyon matapos gin-downgrade na ang community quarantine sa madamo nga lugar sa Pilipinas. Naibaluan sa idalom sa GCQ ginatugutan na nga makabiyahe ang mga jeep, barko, aeroplano basta ginasunod lamang ang physical distancing. Ang masunod natin nga COVID-19 news update ang inadulong sa inyo sa Grace Pharmacy. Naglambot na sa kabilugan nga 18,997 ang kaso ng COVID-19 sa Pilipinas. Sa ginpagawa nga report sa Department of Health tungtod sa kahapon nga adlaw, may naduga nga 176 ka fresh cases kag 183 ang late cases. Ginanunsyo man sa DOH ang 84 ka panibago nga naka-recover kaysa karon yara na sa 4,063 ang total recovery sa COVID-19 sa pungsod. Mayara sang 6 ka napatay kang death toll sa COVID-19 sa Pilipinas nagdangat na sa 966. Ang ining COVID-19 news updates ang idulong sa inyo sa Grace Pharmacy. Stay safe, Bacolod kag Negros, kaya tani. Ginpahayag ni Department of Health Undersecretary Maria Rosario Verriere nga ang average numbers in COVID-19 test nga ginapatigan kada adlaw sa Pilipinas ang yara lamang sa 8,000 tugtog 9,000 tungod nga may nagakaguba nga laboratorio nga naapektuhan sa paglaslas sang bagyo Ambo kag kakulang sa laboratory supplies. Nag-issue sang klarifikasyon si Verriere matapos nga nag-set ang National Task Force ang maximum capacity nga pagpatigan sang 30,000 ka mga COVID-19 test kada adlaw sa katapusan sa bulan sang Mayo sa diin ang figure tama kalayo sa masarangan lamang sa karon sang Pilipinas. Patang ni Verriere madugay na nga nalabot ang maximum capacity kung basihan ang expansion sa mga laboratorio apang wala diri nalakip ang operational issues nga natabo. Sunod pa kay Verriere nga nagdugang pa nga ang supply sang personal protective equipment para sa accredited nga laboratories ang hindi dali-dali nga makaabot tungod sa global shortage nga natuga sang pandemic.
Ginbasura sa Korte Suprema ang petisyon ni Attorney Larry Gadon nga nagatuyo punggan ang National Telecommunications Commission nga tugutan ang ABS-CBN nga mag-operate sa piyak nga expired na ang ilang prangkisa sa tiyalikdan nga bulan. Nangin unanimous ang panindugan sa Court in Bank sa pagbasura sa petisyon ni Gadon bangod wala ini sang legal standing sa pag-file sang kaso. Gindismiss ang korte ang petisyon nga wala gina-require nga magsabat ang mga respondents nga Senate Speaker Alan Peter Cayetano, House Franchise Committee Chair Franz Alvarez kag NTC Commissioner Gamaliel Cordoba. Sa Pebrero, ginpirmahan ni Cayetano kag Alvarez ang sulat nga nagapangabay sa NTC nga mag-issue sang provisional authority to operate epektibo Mayo 4. Ginako ni Gadon nga wala siya direkta nga napektuhan sa isyo apang nag-file ini sa petisyon bilang concerned citizen kag isa ka taxpayer. Ginanunsyo sang Social Security System nga ginapalawig sini ang deadline sa contribution payments tugtog Hunyo 15, 2020. Ang panibagong extension naga-cover sang tanan nga household employers, self-employed, voluntary kag non-working spouse members para sa first quarter sang 2020 kag contribution payments para sa bulan sang Pebrero, Marso kag Abril 2020. Ang mga employers nga mayara sang approved installment proposal sa idalom sang contribution penalty program ang kalakipman sa panibagong nga deadline para sa ilang nga pagdeposito sa mga post-dated checks nga nag-due sang Pebrero, Marso, Abril kag Mayo 2020. Suno kay SSS President kag CEO Aurora Ignacio, tuyo sa extension na gudatagan ang mga miyembro kag employers sang dugang nga panahon sa pagbayad sang ila kontribusyon matapos nga ang restrictions nga natuga sang COVID-19 pandemic ang bag-o lamang ginpahalugan. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:36. Kag para naman sa aton maka-aksyon na bulen kabala sa pagpamuhin, delikado gid na abon posible tapikan ikaw sang balatian nga colon cancer. Gari yari ng solusyon Super Fiber ang pinaka-epektibo nga panilo sa aton colon kag pangontra sa problema sa constipation o kunang imo kabudlayan sa pagpamuhin. Tinloan nga colon pilag sa pag-inom adlaw-adlaw sang Super Fiber. Super Fiber and other quality products ng Life Extension Philippines. Super Fiber para sa mas epektibong resulta ay kombinar ang pag-inom sang Super Fiber kag Life Extension Vitamin D3. Kag sa aton nga maka-aksyon bala nga nagagamit sang CL77, siguraduhon gid naton aton mabakal original nga CL77. Kay may ara nga ginalibod bala nga nasulod sa 500 ml nga mineral water nga sulodlan, may ara man ginalibod nga sa lipid na sulod, hindi na sa original. Diri kita ya sa original nga CL77 kay ang original nga CL77 gindugangan ini sang iban nga mga ingrediente pareho sang 26 mg sang vitamin C para mas madamo pagid nga benepisyo ang aton maangkon sa ato para sa aton ikaayong lawas. So likawan naton ining mga hindi original nga CL77 hangin kopya-kopya lang para hindi kita kun para nga makuha naton ang madamo nga benepisyo sang original nga CL77. Mabal-amo ni ang original nga CL77 ari ni sa 375 ml nga sulodlan, green ang taklob sini, no? Amula na siya ang ato kag mabakal naton ini sa mga authorized nga mga butika kag farmasya. So mag-original siya nga CL77 kana kay laking CL77 laging panalo. Ang mga balita na international, sports, showbiz, kagiban pa. Lakip na natong balita special sa pagbalik sa Aksyon Balita Morning Edition.
Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugalion na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikaduha, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tapunan sang tisyo kon kamot ang baba kun ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sang hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Gilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugalion na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikaduha, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tapunan sang tisyo kon kamot ang baba kun ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sang hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:41. Kag sa ato naman nga balita international, ginapaimbestigahan ni Australian Prime Minister Scott Morrison ang pag-atake sa mga kapulisan sa Washington, D.C. sa duwa ka journalist sa Australia. Nagpatigan lamang sa coverage Sunday Channel 7 News US correspondent Amelia Brace kag photojournalist Tim Myers sa nagluntad nga kinagamos sa mga lugar mao sa pagkapatay sang Black American nga si George Floyd sang sila ang ginapahalin sang mga kapulisan. Makitaan pa sa video nga nagagamit sang shields ang mga kapulisan agud itulod ang duha ka journalist. Ginpaandaman pa sa nasambit nga kapulisan na maini nga sila ang paghampakon sang baton. Nakig-angot naman si Australian Foreign Minister Marise Payne sa Australian Embassy sa Washington, D.C. agod gilayon nga maimbestigahan ang mga panghitabo. Ginpasiguro naman ni US Ambassador to Australia Arthur Culverhouse Jr. nga ila pag-imbestigahan ang nagluntad nga pagpanakit sa mga journalist. Sa balita naman sa patag sang pagnegosyo, sa piyak sang dugang nga pondo nga kinanglanon para mapadayon ang pagresponder sa COVID-19 nga krisis, ang Pilipinas makasarang lamang sang tubtob 9% sa iyas nga budget deficit. Sa isa ka online forum, ginpahayag ni Assistant Finance Secretary Antonio Joselito Lambino II nga may madamo nga mga competing request para sa funding sa stimulus. Ang accelerated recovery ka investment stimulus for the economy of the Philippines ang kasuguan nga ginaprobahan sa Kamara de Representantes sa second reading ang magabalor sang 1.3 bilyones pesos samtang ang Philippine Economic Stimulus Act magakinanglan sang 548 bilyones pesos kung ini ay ga-implementar sa sining tuig. Sang nagligad nga simana, si Acting Socio-Economic Planning Secretary Carl Kendrick Chua nagpahayag nga ang dugang 846 bilyones pesos nga stimulus ang kinanglanon agod nga makabalik ang aton ekonomiya. Sa aton sining foreign currency exchange rate, ang US dollar karon may baylo nga 50 pesos kag 18 centimos, ang Singapore dollar 35 pesos kag 83 centimos, samtang ang Hong Kong dollar 6 pesos kag 47 centimos. Kag sa ato naman nga balita entertainment action boy, kahapon nagpatigan sang Blackout Tuesday ang mga nagapanguna nga record labels dito ya sa US Action Boy. Inibilang pakig-isa nila Action Boy sa racial unong nila. Yes, sa racial inequality bangod sa pagkapatay sa nga Black American nga si George Floyd Action Boy. So pila ka mga artista man gani ang pagpakig-unong ng Black Action Boy angot sa natabo to bala kay Floyd. Si Floyd Mayweather, Black Action Boy, nagamba siya nga gusto siya ang magasto sang sang pagpalubong sa kay Floyd. Lang alam ng apelyido. Tikay do ka gito Action Boy mo kumbaga
ano gito sa bilog nga kalibutan. Bisan diri sa Philippines, no? Oo, nag-ano gito Action Boy. Nag-spark sang lapnagon nga protesta. Sa pagpakamalaot. Atong ginimo kay George Floyd nga pagdakop siya, daw ginludhan sa pulis. True. Ginludhan gid dyan, kay daw ginludhan. Oo, ginludhan gid sa pulis. hasta nga na patay Hasta siya. nga din sa kaginawa. Gamba sa ospital patay. Gambal siya gani nga I can't breathe tapos gambal na tong video bala nga anto bala o gambal na siya hindi siya kaginawa kung sa aton pa bala. Ako sa English. Raton lang ilunggon talang para maintindihan na itatanan. Kaya ron ta sa Philippines, di ba? Sabi ko gambal. Look man. He said he can't breathe. Amo na ba yan? Police man anong yang kabi no? Si ano to Action Boy si Derek Chauvin, yang ngalan. Although gin kwanto sa dayon, gin dismiss no sa serbisyo. Gin preso gid siya gani Action Boy. Tapos gin pay dalom siya sa suicidal watch. Kay basi bala sa tamaan guro ka. Bisan ano ka kabalan Action Boy kung bilog nga kalibutan niya kontra mo ya duga bilog kalibutan. Duga soft imo heart guro Action Boy. So amo na mga dalag ko nga recording companies Action Boy ang ilang nga vlog protesta Action Boy pinagi sa dogin lain bala nila ang ilang nga mga nagpost sila sa ilang mga Instagram accounts ang amo tong Black Tuesday amo na. So tani hindi lang ni matabo sa Philippines Action Boy na. Kay do mga mayo di mga kapulisan do wala man guro nga mo na. Sa mga racial discrimination matamo di sa aton mga police brutality blang ginatawag nila. Muna yang aton nga police brutality. Dito ate madalang racial discrimination black pa siya nga daan. Ang magiga hashtag sa Action Boy Black Lives Matters. Di ba? Correct man? Correct din. Balita sa sports. Kakulangan sa oras kag ang safety sa mga players ang rason kung nagdesisyon ang Maharlika Pilipinas Basketball League nga kansilahon lamang ang ilang 2020-2021 season. Ginpahayag ni MPBL Commissioner Kenneth Duran nga kinuha nila suhestyon sang madamo mga players kakalabanan sa ila nagsiling nga tubtub wala sang bakuna batok sa coronavirus hindi sila maghampang. Kilangan man sang 8 ka bulan antes matapos ang isa ka season gani sigurado nga hindi man nila matapos sa karon nga tuig. Balita espesyal! Alright! Energy, Action Boy! Kagsatan yung mga ka-action. Ano sa mga Miyerkules? Miyerkules, June 3 na Action Boy. Happy Wednesday naman syempre. Ano ganing mga bagay na sok-soks muna nang wala pako bla? Ha? Wala pako bla? Sleeveless. Hindi magini siya tapos ang imo nga ano nang duga silver na dalom bla? Hindi na yan. Hindi man. Hindi sila hindi makita sa aton nga live. No? Hindi makita. Kanugo na nga niya. Ano kita? Buwa matindo. Nang nalipat ko sang tawag ni siya. Basta, muna siya. Basta duga. Teka, wala na. Imo nga tiyan kitaon. Hindi man gida. Hindi man gida. Hindi gid man. Tsaktuan lang. Kaya see-through pa man siya. So, pwede siya gamito pang sala sa lubi bala. Teka nga masuksok kasi ito susukan mo sa amuna o. Ha? Pero susukan sa amuna dahil mo amuna. Teka lang, meron kang Caesar lang. Basi wala papuliun ko. Papuliun ko lang Action Rex wala. Masya na, no? Pulito na kido. Lipat ka guro. Napulit to, isukot ka isang hangin. Kalain. So, dili kita rin sa aton balita special. Kasi mabusa naman time lang na sa taman, tali ka chismis. Iniba lang mga dapat tahimon Action Boy para mayuhay ta sa aton tupad balay. Kita mo ko tupad balay kay inaway, no? Wa. Nan. Ti mas galala ila inaway subong kay quarantine pagida hindi ka gwati kita igit sila pirme. So dapat Mayo kasi imo nga tupad balay. Yes. So ang una tagid niya mo Action Boy, mag-smile kag i-greet mo sila. Good morning. Good morning. Mo na balaw. Hindi kayo pag-guam scroll ko amo ko na dayon ate mo na do. Ay mo nga tupad balay dumano man na sila tahap man na sila nga magano ay do pirmi akig ni siya sa kalibutan do pirmi lang saya ga dumatsagan mong iyang guya na may ginapakabit nga bangles nga daw kakahulog lang ng guya la pirmi ako do man namin. So mo na kayang simple mo Action Boy nga pag-smile do makapa ay makaguli ba do ka welcome hindi ba especially kung may bag-o ka nga tupad balay be. So mga subdivision balaw no. Smile naman na. And then next Action Boy magluwas nga mag-greet ka sa ila kag mag-smile.
mano ka man, makigistorya ka man sa ila. Pero subong with distance, action boy, physical distancing, physical distancing, anay. Ara ba lang samtang magwa ka bitan, may nagwa man siya, uy, nang bago ka lang din. Okay, musta? Way kayo ma-COVID? Ay, kalay. Ay nga, ginawish mo ko gali ma-COVID. Inaway pa ka Kaya mo. mga bago saylo, bala? Uy, musta? Kwan, bago ka din nagsaylo? Hindi ka. Halin. Kapag swab test ka, ay kalain. Na-quarantine. Quarantine ka. Wala na sa mga topic ko. Oo. Wala kayong quarantine kaya nag-alin kaya sa Manila? O, tapos na. Amo lang na. Hindi ka magwa sa inyong balaya. Suggest mo for 14 days ha. Dumirita na siya, di ba? So, okay mo na hambal mo. Pro do ka nice walang away, action boy. Correct? Yes. So, amo na nga kumiyara ka mga tupad balay. O, bisan sa imo lang nga sa mga apartment mo ba lang may magsaylo da. Namin makikipag-friends ka daw po, no? Pero ito mo man nga magwa siya sa apartment. Ay, pasibla sudlo. Wala ka, welcome! Di ba? Kundi ka pa na karon, mapasibangdan ka pa na karon. Subantayan mo sa? Oo, magwa. Or by chance, guro kung masugat anay ka mo, no? Oo, na. Ay, ikaw na da. Kaya ka balugali, kilala mo na to gali. Sa una, mo pa to gali nga friend, ara da sa gali na. Ikaw wala ka. Soulmate mo gali. Ay, soulmate. Muna. So, next action boy, tinluan mo man ang imo bala palibot, imo bala nga ugsaran. Kami nakita o ganay ka gabi action boy. Tinluan mo ugsaran mo, itipuno naman basura mo. Ihaboy siya. Boys biyak muna. Hindi amo na action boy, makaguba na yung friendship ya. Aro ya paano mag-ayuhay, amo na yung advice tayo kung Sa paano tinluan mo sa ugsaran. Ay, hindi man. Imo lang ugsaran. Kaya malipay naman siya. Kaya kagabi, action boy, may nakita ko nag-post sa Facebook. Nga ang iya ko no tupad balay, wala gid bla konsiderasyon. Kay gindikit gid ko no sa ilang nga pader ang tinipon ni basura. Hindi gindikit sila pader ang bala sang ido kurungan nagitag sina cage ang ido. Kurung. Tapos wala ginahimos kuno ang mga sang ido. Tapos pagataghol pa bilog nga gabi. Tiyang balay, isa ka bulan sila kuno hindi ya katulog. Ay, di na pwede. Oo, tiyang ila kuno tupad balay, wala kuno pakialam. Ay, di na pwede. Ang ina mo nga ido balat. Uldo ara na si mo saran, kundi nag-cost na sa iya. So pareho na sa ikaw tao gasinggitan kada ya ga iskandalo kada nga alarm skandal man na. Correct. Kay ikaw man bala, kung ikaw ang sa piyak balay da nga tus may ido tayong halasang tagol ara ng kurong das tupad mo gidya. Nan. Tiyang mo to ila gindikit gidya kuno sa ila nga action boy sila nga wall da. That's being insensitive naman niya. Yes, correct. Hindi niya pwede. Oo. Pero pwede na sa ma-report sa barangay. Reklamo lang sa barangay para mariglo. Kaya para kuya, kabalog ko nga daan mo. Kimaido ka mong? Kakabalugid ko nga kung magtaghalan sa taggol bilong kami. Kakakuan ka na mo, kaka-disturb ka na. Bisan ikaw mismo, guro, no? Oo, kaka-disturb ka na. Hindi ka na nga pwede nga muna. Kaka-disturb ka gani, ikaw ang tag-iyahan pag humas mo ng iban. Tapos gindikit mo pa to sa imo tupad balay. So mo na, kagang ko action boy, ang baho ko sang ido, labot ako sa kusina. Timis ko magluto to siyang adobo nga manok iya mapanimuan ang ipots tuya karon sang Di pwede na reklamo sa barangay. Ha? Pwede naman reklamo sa barangay. So, reklamo sa barangay. Yes, And then next, action boy, maghatag ka sang pagkaon. Di ba, may amo na, ang tupad balay ginatagan pagkaon. Amo na sa amon, mo sa inyo, ya? Aman. Very good. Papayo lang ko ni pirmi. Ha? Hanggang pangayo lang ko pirmi ko, gida. Kalain. Kapangayo ka gidya? Wala gidya ka ulang katagan? May mga pangayo hanggang pamangkot lang. Oo. Tido ka na dayon, kumbaga do ka hudyat na, paragaan ka suda. Intindido na. Kinanglan ikaw nga taga tupad balay, intindido ka man. Intindido. Understanding ka man. Kaya pag pamangkot niya nga, ay, tiyan ang sudan niya, maray. Intindihan na siya. Ay, Mary, kami digin sakop ka manamon. Tido ka namin sa inyo nga relationship, no? Pero hindi pa gagal, basing imo mo niya, basi pamahaw pa niya, ay, hindi mauya ka naman. Mauya ka naman. Hindi na ka mo mag-ayuhay sa imo at tupad balay, kundi ilikawan niya na ka na. Kung kaya pumiro na, magsiling ka na nga, Maria, anong sudan niya, ay, bakal ko, ginakuha na, muni mo to. Tapos nung adlaw, mangkot ka, Maria, anong kuha mo, nakakuha ko ginama, muni luto ko. Tita mo na, kundi natagaan ka da yun. Kada adlaw, kung mag-ikalima, gurong adlaw, nga mangkot ka, Maria, ano ang sudan nyo daw? Sabdo niya nakagurong nga, wala! Alang. Akig na yung action boy. Di ba kaguba friendship na yung action boy? Tiyabak mo lima na kadlaw yung adlaw. Daw, hindi mamangkot mong sudan sa tupad balay mo.
Sa una, rookie pa na. No, okay pa Second, na yan. rookie pa na, tapos ginatagaan ka bala. Oh. Sige-sigihon mo yung magkalima, nagro kadlaw nga daw kada panyaga. Yan daw ginabantayan mo yung maglas 11. Iya ka Kasi mamangkot. baba siya. Ay, dalong ka na naman sa akong budget, ha? Kalain. So, mo na ba action boy? Naigaro mo mamangkot mo si kalimang adlaw. Muna nung sudan yun daw, sabdo ka, wala. No. Intindihan na dayon. Yan natak-ano na siya. Oo. Wala. Ati karon niya sa gabi. Kasi karon sa gabi, makaluto ka. Halakala. Inang Ilahin mo lang siya, kasi siya pa na mga keg. Ano man na. Ano man ni si Dorel, yan gapamangkot na sa sudan niya. Puti lima mo na nakadlaw. True! Lima na ka namigurugaan, panos. Kalain. So, last action boy, ari nami, gini-action boy, para maka-build man sang maayo nga relationship, pag mo tupad balay, magtukod sang grupo. Grupo nga pwede makazumba ni grupo sa machismosa. Diba ba si Blaga, pa-black action boy? Si Aga pala magka... Amo na. Ang grupo nga naga-progress ang imo nga action boy. Like, my goal ka mo nga mag-sexy this 2020. Sexy? Sexy. Oh my gosh. Laban na action boy sa life. Laban mo group sex. Grupo sa mga sexy. Grupo sa mga sexy. Grupo tadi sa mga sexy. Mahimo ta. Ikaw hindi ka sexy, hindi ka na yung mag-intrada. Hindi, akong goal nyo gani, kung mga tambok. Ay, wala ka pamati. Yan, kita lang mga tambok. Wala ka pamati. Kita nga mga tambok, matipon. Hindi ba mga tambok? Pwede bangin healthy na action boy. Para ano na lang, kalaw. Kaya ba siya mga tambok, takot mga bangin. Kalaw balok ka, mag-exercise sa Dorel, hindi kaya mag-target nga maging sexy ka. Hindi mangin healthy. Mangin healthy. Amo na yung target mo ya. Oo. So, ang sexy bonus na lang. Ang sexy bonus na lang na. Ang target mo gid is good health. Yes, correct. Saya. Bisan na dako ka man nagyapon nga daw ning duway mo ko. Duway ka man marin nagakuha, duway ka man nagniwang. At least to healthy siya kami exercise mo. Kaya hindi mo na makita kaysa sa lawas action boy. Correct. Mayara niwang gali kay masakit to. Masakit to. Mayara niwang tiyo ba na masakit. Mayara man tambok nga healthy saya gali. Mayara man niwang healthy man sa. Kaya mayara bi action boy nga do sa jeans na gidla nila. Sa ila nagid mga dugo nga dlakuan gid sila ya. Mga bones nila, mga bone marrow. Bone marrow ano sa baka. Kansi. Sige. So mo action boy ha, dapat mga positive nga group ang ato niya himuon sa ato matupad balay. Hindi ang grupo, ang mabukoblab grupo sang chismosa kung may nag-abot nga abroad be. Dali pantipon. Nakadugan siya sa abroad pero kalagom Japan sa iya. Ay wag siya nagtaas na ano ka man na balaw. Nag-itom na to siya. Diba iba naga-abroad dyan, nagaputi? Nag-itom na siya. Nakamo na bala. Abot na siya na siya. So, dapat... Di ko na to siya sa abroad. Wala. Pero pati ka inta. Wala. So, hindi mo na. Dapat doon ka namin. Doon ka positive environment. Action Ikaw mo boy. din na siya. Abilit siya nag-abot siya. Mayuhan mo na siya. Mas matagang ka pa chocolate. Correct. Basta? At least masakop-sakop ka pa balahaw. Ano yung chocolate mo din? Ang So, chocolate ganito. Ako meron ito ginabakal. Daka mo lang bakal sa kwan? Sa duty free? Pero meron ibang gadalagi dyan. Diba? Sige, okay. Correct. Leo Talaban, good morning. Sa kay Lilian Bermudez, may agaman na ginapatamyaw ya kuno si Nestor, Tito ya Nestor, kag sa Franti family, dila sa may Bantayan, Kabankalan. Kapamati, pirmi. Sige. From Lilian Bermudez. Yes. Good morning, Manaction Boy, kay Samuel Monte Alegre, kay Abs Mart Salcedo, Evelyn Pomoseno, kay Queenie Fabela, kay Basilio Artifice III, kay Melchor Rumbines, Philip Alonsaga, Jennifer Papasin, kay William June Balinario, hambay iwahig ko na hair. Ay. Iwahig ko na nanamiyaan siya ko, no? Ay, kaya bruha ako, di gali. Julius Caballero, yes. good morning. Kag sa kay Mildred Makaya, Action Boy, mayong... curious ako sa akong OOTD. Ay, sige lang karon lang ma-post lang ko sa akong Facebook update. Ako naman picture ka rin. Photographer. Kagkay, sino pa Action Boy? Happy birthday sa taran may birthday subong. Rachel Aguarenze. Good morning. Totong Irona, Suset Lumeda, good morning. Sige. Kag happy birthday sa tanan may birthday subong Action Boy. June 3, 2020. Kag may mga anniversary ha. Anniversaries. Mike Liboon, mga agaman. Kag kay Gagawad Rockines siya morning. Alagad Radio, 100.5. Da sa mga hinubaan.
Yeah, alang-alagit sa itong panahon, ibang buwas naman, no? Standby na kita mag-aksyon sa Aksyon Hotline with Aksyon Artay Hupon. Ang inyo naman din news team. Aksyon Dorel Cabatu. Kag-Aksyon Boy Duran, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.